hapon, yaring nagapanguna nga balita. City Health Office nagapahanumdum sa publiko nga indi magkampante bisan ginhalugan ang health protocol sa syudad. Kagkapini sa kalibo ka mga estudyante sa Iloilo City ang nabuligan sang Uswag Scholarship Program sang lokal nga panguluhan. Padayon ng strikto nga pagpatuman sang health protocol sa syudad sang Iloilo bisan ginhalugan na ang quarantine status sa General Community Quarantine. Ginpayag sang City Health Office nga ara sa gihapon ang pamaog sang COVID-19 virus. Gani nagapahanumdum ang ahensya sa publiko nga hindi magkampante. Magsuksok sa gihapon sang face mask, sundo ng 1 meter physical distancing kag paghugas sang kamot. Wala naman nagauntat ang lokal nga panguluhan sa pagpatigayon sang vaccination program sa syudad, ilabi na para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Target sang lokal nga panguluhan nga mabakunahan ang kapin 50,000 ka mga menor de edad sa syudad. Ginaulat man ni Mayor Jerry Treñas ang go signal sang IATF sa paghatag sang booster shot sa mga medical frontliners, senior citizen kag person with comorbidities. Samtang subong nga adlaw Nobyembre 11, bukas ang mga megavac site para sa mga residente kag indi residente sang syudad nga mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Magpadulong lang sa SMCT, Robinson's Haro, Ateneo de Iloilo kag University of San Agustin. Para naman sa mga residente sang Iloilo City nga nag-edad 18 pasaka, sarang mapadulungan ang Iloilo Convention Center. Bukas man ang Mega World Transport Hub para sa mga residente kag indi residente sang syudad nga luyag magpabakuna batok COVID-19 virus. Kapini sa kalibo ka mga kwalipikado nga mga estudyante sa syudad sang Iloilo ang nakabenepisyo sa Uswag Scholarship Program sang lokal nga panguluhan. Ang mga Uswag Scholars makabaton sang 5,000 ka pesos nga financial assistance sa kada semester. Pinaagi sa sini nga programa sang lokal nga panguluhan, mas madamo pa nga mga estudyante sa syudad ang mabuligan nga mapadayon ng ilang nga pagtuon. Sa subong mayarang syudad sang 510 ka mga old Uswag Scholars kag 490 ka mga bag-o nga Uswag Scholars. Ang dugang nga detalye bantean karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.